Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 22, tuig 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang YouTube balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 11 kag ginsuspend nga personnel sa sila PNP, hindi makaka sa obra. PNP may pagpanghanda man angot sa aktibidad sa adlaw sang sona ni PBBM. Sa mga nagapanguna nga balita national, pagpanubuo sang edad sa mandatory kag optional retirement sa mga government workers, ginapangabay. Suporta sang gobyerno, panawagan para mapatuman ang Masagana 150 program. Detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado. Kag sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, ginklaro ni National Police Commissioner kon Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celes nga suspension lamang ang penalidad sang 11 ka mga ginsuspender sang 50 ka adlaw halin Hulyo 16 tubtob Setyembre 3 bangod sa kaso nga grave misconduct. Suno kay Celes, sang 2018 may ginpatigahan nga operasyon ng kapulisan sa syudad sang Silay angot sa ginalgar paglapas sa PD 1602 kon illegal gambling. Suno sa report sang kapulisan, may ginakop sila nga mga naga-billiard kag ginaligar nga nagapustahanay. Apang natukiban sang Napolcom kung wala sang kamatuoran sa baylo, naghaom-haom lamang ang kapulisan. Wala nila may kabutsar nga may personal knowledge sila sa natabo. So, dalawang requirement sa kaso sa mga warrantless search kag suit. Kinahanglan may personal knowledge ikaw. Ang kabahin sa nga pagpahayag ni Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celes. Samtang ginhingadlan ni Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celes ang 11 ka mga pulis kay gin-suspend sang 50 ka adlaw. Bangod sa kaso nga grave misconduct, kalakip sa mga gin-suspend amo Sunday Lieutenant Noel Polines, Senior Staff Sergeant Limuel Penetoa, Police Master Sergeant Christopher Panes, Staff Sergeant Francis Pareño, Staff Sergeant John Mark Rectra,
Staff Sergeant Efraim Panisales, Corporal Daryl Pahilanga, Corporal Francis John Hernais, Corporal Benji Boatag, Corporal Mark Anthony Ting, kag Patronman MR Eslawa. Suno kay Celes, sang tuig 2018, may ginpatigan ng operasyon ng kapulisan sa syudad sang Silay, angot sa gin-aligar illegal gambling. Kag suno sa report, may gindakop sila nga nagabilyard kag gin-aligar nga nagapostahanay. Apang nagreklamo nga persona nga gindakop nga gikilala nga Sanday William Langit kag Rody McDowell kag didto na tukiban nga wala sang kamatuoran ang palayag sang kapulisan. Suno sa mga tagreklamo, gulpi na lang nga nagsulod ang kapulisan sa balay sa mga ukon sa ila puluyan kag ginbutangan sang kwarta ang bulsa nanday Langit kag McDowell kag gilayon ginpusasan. Sa karon ang 11 suspendido nga mga kunang 11 ka mga suspendido nga pulis ang yara sa RPHAW sa PRO6. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, na nakahanda ng katapos ng PNP sa pinakaunang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Solis, apisar nga malayo sa Metro Manila, naghahanda sa gihapon ng kapulisan bangod ila ginalauman nga base may mga grupo nga magpatagan sa protesta apang wala pa man sila sa manabaton nga mga reports. Palayag ni Solis, yara na mga nagamonitor sa kada respective area ang katapos sa intelligence personnel units. Nagpanumduman si Soles sa mga grupo nga magaprotesta nga dapat sundon ang precautionary measures nga ginapatuman bangod yara pakita sa pandemya. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:28 Santon Plus Golda pabaskugan kay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check. Good evening sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Kay Ma'am Karen Meraflor, kay Sir Ray Flores Baryoga, good evening. Ma'am Cecil Bekbek, good PM ma'am. Monitor lang kami di sa Orchids, Barangay Binubuhan. Tamiyaw ko sang maayong hapon sa family Ismilia Maglantay, Bermilio, Bilyasa, kag Jaime. Sige, salamat gid. Kay Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Sige, salamat gid. By the way, sa itong mga ka-action, no, ano ko lang i-clear. Atagon ko lang ang post ko nagligad bala kay wala ko gid nalantawan. No, in relation ni siya sa akon gin post if ilami sa mga ka-action naton nga from time to time naga-check man sa amon tag sa mga Facebook pages, no. So ang sa akon sa Action and Defensor nga page, naka-post ako about sa amon nga ano tawag ni promo, no, 'di ba? Promo. So may ara kami sa nga ipanagtag, no? Ang keyword diri is about sa roleta, 'di ba? So may ara man ako sa ginpa-mention kung ano ang pwede himuon para iya nga makaka-avail ikaw sang ticket, no? So pasensya lang gid sa mga ka-action naton ha, no? Pasensya lang gid sa mga ka-action naton labi na gid kung hindi ka mo diri makakadto kay ang ini nga ticket is naga-require gid siya sang inyo yang nga perma, no? So para nga ma-make sure gid naton nga valid nga ikaw is listener sang Action Radio Bacolod kag gusto mo gid mag-intra para maka-avail ka. So why not, 'di ba? Kung may ara ka mo sa mga kaupdanan dira nga listeners ng Action Radio Bacolod o himata dira ninyo, pwede gid, 'di ba? As long as familiar sila, no? Kaya what pa man ang madaugan diri ninyo. So muna i-clear ko lang liwat ha, pasensya gid. Labi na gid sa mga medyo maalangan bala nga makakadto diri, no? Na mention ko na una is okay lang kung layo ka, pero amo ni gina-clear ko, no? Sa liwat ha.
kung carry lang man sang bulsa nga makapamasahe pa kadto diri, why not, di ba? Grab the chance kay ti dako man ang inyo nga makuha if mapili ka mo, di ba? Nga maka participate for this amon nga activity sa Action Radio. Para na sa amon nga incoming anniversary. So hopefully sa mga ka-action naton, hindi na magdula paglaom, na? Kung may mga kabataan kamo nga magakadto diri sa sa Bacolod, why not ibutang ila pangalan, 'di ba? Why not ibutang ang ilang nga pangalan kay at least kung mapili, 'di ba? Tsamba pa na iya. So sige sa liwat sa aton mga ka-action, good luck, no? Kay subongga amat-amat pa man kami tipon kag ti pang panagtagman sang ticket. So kag sa mga nagpadala sang ilang nga mga comment, no, sa aton iya nga Facebook page, salamat gid sa aton mga ka-action. Okay? Madugang lang kita update angot sina kung may ara naman kita sa mga specific gid nga guidelines and mga kinahanglan sundo naton, di ba? Para sa aton iya nga roleta diri sa Action Radio Bacolod. Okay? Good luck sa aton mga ka-action and God bless us all. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga ka-aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay...
Kag sa ato ng mga balita national, Kumpiyansang Agriculture Group nga mapatuman ang masagana 150 program sang gobyerno kung hatagan sang suporta ang mga mangunguma. Damlag lamang ginpahayag sa Department of Agriculture nga ginatunan sini ang programa nga target makaproduce sang 150 kakaban sang bugas sa kada ektarya paagi sa bag-o nga teknolohiya. Nagapati si Philippine Chamber of Agriculture and Food President Danilo Faustino nga malabot sa mga mangunguma ang dako nga harvest kun mag-usar sang hybrid seeds kag kun magabulig ang gobyerno sa pagbakal sang abono kag sa irigasyon. Ginapangabay sa karon sang Civil Service Commission kon CSC sa mga mamalidha nga panubuan ang edad sa mandatory kag optional retirement sa mga empleyado sang gobyerno. Suno kay CSC Commissioner Eileen Lizada nga sa karon ang mandatory retirement age para sa government employees sa Pilipinas ang yara sa 65 kag 60 naman ang optional retirement. Palayag pa ni Lizada, naglibot siya sa mga lugar sa Luzon, Visayas kag Mindanao sa tung 2019 kag ginapakita nga 99% sa mga government workers ang luyag na sang optional requirement o kon optional retirement. Tungod iban diri ang kapoy na kag iban may masakit na. Nagapati si Lizada nga panahon na agud hatagan man sang chance sa mga bago nga henerasyon kag tugutan ang mga luyag na mag-retire agud makahatag sang panahon sa ila pamilya o kon makatukod sang gamay nga negosyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:38, inyo ginpamatihan na kabuusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 22, 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.